Welcome sa ating kindergarten class. Ako si Ma'am Jana Marie A. Carandang, isa sa mga manunudlo sang kindergarten sang Sara Central Elementary School. Sa subong nga adlaw mga bata, si Ma'am may isa ka istorya nga i-share sa inyo. Handa na bala kamo sa pagpamati? Kung handa na, tanan magtindog kag magsunod kay Ma'am. May duha ka poste. May nag-angot nga alambre. May duha ka pispis nga naghapon. Sila nagswing nga nagswing nga nagswing. Ini ang kalot ni Lolo. Ini naman ang antiparan ni Lola. Ang kamot ibutang sa paa kag mamati sang istorya. Very good mga bata. So tanan, handa na gid sa pagpamati sa istorya ni Ma'am. Nakita ba ninyo mga bata ang mga nanarisari nga mga duag sang bulak sa atubang ni Ma'am? Sa diin diri ayhan sa mga bulak nga ini ang inyong paborito nga duag. Very good. Ang aton istorya nagatigulo sang si Ali Alibangbang. Ini si Ali Alibangbang. Siya nagaduag sang puti. Tanan sa iya palibot, nagaduag man sang puti. Ang iya sapatos, bayo, kag tanan nga gamit sa balay, nagaduag man sang puti. Wala sa iban nga duag nga makita sa palibot ni Ali, kundi puti, puti, kag puti lang gid lamang. Isa ka adlaw na pagdesisyonan ni Ali nga magkadto sa pihak nga hardin. Samtang siya nagalupad-lupad pakadto sa pihak nga hardin, mga nanarisari nga mga duag sang bulak ang iya nakita. Una niya ginpalapitan ang duag nga pula. Iya iniging tandog kag sa hindi lang madugay, si Ali nanging pula nga alibangbang. Ginlantaw niya ang iya kaugalingon kag siya nalipay kay siya may duag na nga pula. Siya subong kaangay na sang mansanas, rosas kag tagipusoon. Tuman gid ang kalipay ni Ali sang iya nga duag. Siya nagdesisyon nga maglupad-lupad pakadto sa isa ka duag sang bulak. Iya ginpalapitan ang duag nga kahel. Kag sa hindi lang madugay, si Ali nangin kahel nga alibangbang. Nalipay gid si Ali sang iya nga duag. Iya ginlantaw ang iya kaugalingon, kag subong kaangin na siya sang isa ka kahel, carrots, kag kalabasa. Ginpadayon ni Ali ang iya paglupad-lupad pakadto sa pihak nga bulak, kag iya gintandog ang bulak nga may duag nga dalag. Kag sa hindi man madugay, si Ali nangin dalag nga alibangbang. Nalipay si Ali sang iya duag. Ginlantaw niya ang iya kaugalingon, kag siya subong kaangay na sang isa kapaho, saging, kag bituon. Ginpadayon pagid ni Ali ang iya paglupad-lupad pakadto sa pihak nga bulak, kag iya gintandog ang bulak nga may duag nga berde. Kag sa hindi madugay, si Ali nangin isa ka alibangbang nga may duag nga berde. Tuman gid ang kalipay ni Ali kay siya subong kaangay na sang isa ka hilamon, dahon, kag pipino. Ginpadayon pagid ni Ali ang iya nga paglupad-lupad pakadto sa isa ka bulak, kag iya naman gintandog ang bulak nga may duag nga asul. Kag sa hindi lang madugay, si Ali nangin asul nga alibangbang. Nalipay si Ali kay siya subong isa na kaalibangbang nga may duag nga asul. Siya subong kaangay na sa isa ka dagat,
Kalo kag panyo nga may duag nga asul. Kinpadayon pagid ni Ali ang iya nga paglupad-lupad hasta sa makalapot siya sa bulak nga may duag nga ube. Iya inigid kaptan kag sa hindi lang madugay si Ali nangin duag ube nga alibangbang. Siya subong kaangay na sang ubas, ube, kag t-shirt nga may duag nga ube. Nalipay gid si Ali sa iya nga duag, kag siya nagdesisyon nga kaptan ang tanan nga mga duag sang bulak. Kag sa hindi lang madugay, si Ali nangin isa ka alibangbang nga may nanarisari nga mga duag. Nalipay gid si Ali sa iya nga duag. May ara siya mga duag nga pula, kahel, berde, asul, kag ube. Sa subong si Ali, hindi na isa ka alibangbang nga may duag nga puti, kundi si Ali isa na kamatahong nga alibangbang nga may ara na narisari nga mga duag. Kag dito na mga bata natapos ang istorya ni Ma'am. Subong aton sabtan ang mga masunod nga mga pamangkot. Sino mga bata ang alibangbang nga ara sa aton istorya? Good job! Si Ali alibangbang. Ano-ano naman nga mga duag sa bulak ang nakaptan ni Ali alibangbang? Very good! May ara kita nga pula nga bulak, kahel, dalag, berde, asul, kag ube. Ano-ano naman mga bata ang mga butang nga may duag nga pula? Good job! Sunod, ano-ano naman ang mga butang nga may duag nga kahel? Very good din! Sunod mga bata, amo ang dalag. Ano-ano naman nga mga butang ang may duag nga dalag? Tama! Sunod, amo ang berde. May ara bala ka mo na balaan nga mga butang nga may duag nga berde? Ano-ano ini sila? Good job! Sunod, amo ang asul. Ano-ano naman ayan nga mga butang ang may duag nga asul? Very good! Sunod, may ara kita nga ube. Ano-ano naman mga bata ang inyo nabalaan nga mga butang nga may duag nga ube? Good job, dear! Subong mga bata, kay nahibaluan na ninyo ang mga nanarisari nga mga duag. Palihog-kuha sa inyo nga mga modules, kag sabtan ang mga hilikoton sa bulig sang aton mga learning facilitators. Kabay pa mga bata nga kamo may natun-an gid sa aton istorya nga si Ali alibangbang. Madamo gid nga salamat mga bata sa pagpamati. Kag malipayon nga pagtuon sa aton tanan. Sa liwat, ako si Ma'am Jana, isa ka manunudlo sang kindergarten sang Sara Central Elementary School. Until next time, bye!